Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni katulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kag sububati nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Napulo ka mga JO kag duha ka mga regular employees sa San Carlos City nagpositibo sa random drug test. Mayor Albi Benitez may napili na nga city administrator. Wala pa makilalaan nga senior citizen, patay matapos mabuguan sang SUV sa Silay City. 242 ka mga hag-racer sa Bacolod nga naapektuhan sang ASF, makabato na sang tag 10,000 pesos sa bulan sang Disyembre. Tag sa good vibes, lagawan ta ang park overlooking sa syudad sa tripping ni Romeng kag anay Mr. Pogi sa Bacolod, ginkilala nga hero sa Korea sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, $242 ka mga hog racers sa Bacolod nga apektado sang ASF makabato na sang 10,000 pesos sa bulan sang Disyembre. Sa pagtakop sang banning period sa barangay kag SK elections sa Nobyembre 29, madason nga suguran sa syudad ang liwat nga pagbaton sa mga application para sa financial assistance sa mga hog racers nga apektado sang African swine fever. Sa records ng City Veterinarian Office, may 242 tanan ka mga hog racers ang iga-validate para matagaan sang bulig halin sa gintalana nga indemnification fund. Suno kay Attorney Romeo Carlos Ting Jr. sa Disyembre suguran ang liwat nga pagpanagtag sang tig 10,000 pesos nga ayuda para sa ila. Magagikan ang pondo halin sa assistance to the individuals in crisis situation. May napulo na ka mga hog racers ang nauna nga nakabaton sang ayuda halin sa syudad. Subject para sa verification sang DSSD. How long, attorney, ang paghatag natin ng assistance? Subong assistance as long na buhay pa na-declare na ESF ready ang Negros, sige pa di ako ng assistance. Ang sa 242 ni na-release na ni ang Actually, amo na lang kung pending man og-release na ang mga assistance. Kaya kapag kita to nila pag na nag-release sakaling nagnamo ang gusto naman mag-claim. san o ayhan basi mabdanta ni December. Ay, hindi naguro. Within this week na ni next month by December the most naging Ma-release na. ma-release na. Mga pila na attorney? Dako magiging value po not more than 10,000 na yung ano. Sa number 9, suspected nga cholera kag leptospirosis cases sa Negros Occidental ang nadugangan. Sa datos ng Provincial Health Office, 94 ang report ng suspected cholera cases sa Negros Occidental as of November 18. Nagapabili naman sa 8 ang confirmed cholera cases sa probinsya. Sa datos ng PHO, wala naman nadugangan ang 8 ka suspected cholera deaths. Samtang, nadugangan man ang leptospirosis cases as of November 18. Nagdangat sa 153 ang suspected leptospirosis. Nadugangan man sa isa ang suspected leptospirosis deaths. Sa November 18 nga datos, 20 ang leptospirosis deaths. Parayon ang pahanumdum sa PHO sa publiko nga maghalong likawan ang pag-ubog sa tubig baha. Pangapinan man ang ikaayong lawa sa pagpasiguro nga ang pagkaon kag idimnon matinlo. Sa number 8, 117 ka mga kandidato sa syudad sang Bacolod ang tigayo nakasubmit sang SOSE antes sang November 29 nga deadline. Sama sobra 2,900 ka mga nagkandidato sa barangay kag SK elections sa Bacolod, may 117 pa lang sa ila ang nakasubmit sang Statement of Contributions and Expenditures sa Bacolod Comelec Office. Sa Nobyembre 29 na gintalana nga deadline sa filing sang SOSE. Suno kay Bacolod Election Officer, Attorney Catherina Trinio Cania.
Wala sang deadline extension gani hindi na sila magbaton sa mga sose, ilabi na ang late submission. Sa 117 ka naka-file sang sose, 26 diri ang mga nagpapili punong barangay, 84 ang kagawad kag 4 ang SK chairperson kag 3 ang SK kagawad. Wala man sang penalidad sa mapaslawan mag-file sang sose. Magluwas lang nga ini ang basihan sa pagpasiguro nga wala sang kandidato nga naglapas sa gintalana nga gasto o kon expenses sa pagpangampanya. Beyond November 29, hindi na kita magbaton sa ilang mga sources. So ngaton, sila usually gina-advise sa ila, kung may nagkakadto diri sa opisina, beyond the period sa filing naton, ginapadireksyon na naton sila padala dito sa Manila. So, sa law naton, wala man naka-indicate ang penalty, kung may ara sila penalty. Although, gina-encourage din naton nga ma-file lang tanan sa mga sose nila. Sa number 7, tatlo ang pilason sa pagbungguan ng isang bus, isang tricycle, kag isang motorsiklo sang kahapon nga adlaw sa Bacolod City. Nagbungguan na ang isa ka tricycle nga ginamaneho ni Shinmar Tanzo, Roadstar bus nga ginamaneho naman ni Jimmy Anayan, kag ang motorsiklo nga ginamaneho naman ni Christopher Barcelo sa Araneta Street, Purok Medalya Milagrosa, Barangay Sumpag, Bacolod City, pasado alas 6 ang kagabi. Padulong sa sur ang direksyon sa tatlo ka mga salakyan. Sa investigasyon sa Police Station 8, nagasunod ang Roadstar bus sa tricycle nga maliko kung tani pawala. Nabungguan sang bus ang tricycle nga rason nga nahulog ang driver nga si Tanzo kag pasahero sini nga si Anita Frehil, 78 anyos. Sang nabungguan sang bus ang tricycle, nagwarik ini patuo kag nalabot naman ang isa ka motorsiklo. Napilasan man ang misis ni Barcelo nga iya nga misis. Sa number 6, senior citizen na lapakan sang Ceres bus sa siyudad sang Cadiz, patay. Patay si Carlos Bilbar, 75 anyos, matapos nalapakan sang Ceres bus sa National Road sa Purok Star Apple, Barangay Luna, Cadiz City kahapon sang aga. Samtang ginkilala naman ang driver sang Ceres bus nga si Danilo Perin Jr. Sa investigasyon sa Cadiz City Police Station, halin sa Cadiz proper, padulong sa Manapla, ang Ceres bus kag ang motorsiklo nga ginamaneho ni Bilbar. Sunod sa pulis, wala nakita sang driver sang bus ang biktima nga magaliko kuntani. Sa nakuha nga impormasyon sang pulis, ginadumilian sa pamilya ang biktima nga magmaneho sa motorsiklo bangod may edad na kag may problema na sa pamatin-an. Gindetain ang bus driver kag ginahulat kung may aregluhanay nga matabo sa magtimbang nga bahin. Sa number 5, sa Silay City naman, isa naman ka senior citizen ang nabungguan sang SUV samtang nagatabok sa dalan. Patay sa kawala pa makilalaan nga babae nga senior citizen matapos ini mabungguan sang SUV las 5 kaina sang aga sa tubang sang Alegria Subdivision, Barangay Rizal, Silay City. Ang SUV ang ginamaneho ni Lucel Mapa sang Bacolod City. Sa investigasyon sa Silay Traffic Investigator, gikan sa Bacolod padulong sa Gay City ang SUV sang nabungguan ang biktima nga nagatabok sa dalan. Ginihagaw pa inidala sa ospital apang kideklarar nga dead on arrival. Nagapanawagan naman sa karon ng PNP sa mga pamilya nga nadulaan sa himata humalin kay nasang aga nga makig-angot sa ila talatapan. Naka-red, blue kag yellow nga bayo ang biktima kag may suksok nga rosary. Sa number 4, City Legal Office ang magapadala sang demand letter kag notice to vacate sa kapina 60 ka pamilya nga apektado sang development sa Manukan Country sa Barangay 12 sa Bacolod. May report si Nico Delfin. Makadua na kabeses nga na-demolish ang mga illegal structures sa sulod sang Vendors Plaza sa Barangay 12. Pero karon makita gihapon ang pagtukod balik sa mga hayob-hayob kag mga baligyaan sa sulod sang ginsidad ana nga merkado. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., sa Enero sugura na sang SM Prime Holdings Incorporated ang pagdevelop sang lugar nga nalakip sa joint venture agreement upod sa syudad sa pagdevelop sang Manukan Country. Amo nga nag-iban to nagbinalik Japon mo. Di amo na gano magit si Mayor na once na magpalit na dapat i-perimeter fence gid kay
gabalik-balik ang obrata na tapos ang iba to na tagaan na relocation site mabalik ina diapon kung dula way naman masaway mabalik naman kaya gusto na mayor na once mapalin na perimeter fence ang kagi para way na problema ang ano. May 141 tanan ka mga pamilya ang sarang maapektuhan sa tion nga suguran sang ASEM ang demolisyon. Pero nagpasalig na si Mayor Albi Benitez nga masugilano ng pamunuan sang ASEM agod matagaan sang 6 ka bulan ang mga illegal settler families nga makapangita sang masayluhan. Pero samtang pending pang negosasyon, maga-issue naman sang demand letter kag notice to vacate ang City Legal Office sa mga apektado nga pamilya sa madason nga simana. Suno kay ting kutob Disyembre 31 ang ihatag sa ilang nga deadline sa digman sa nakasugtan sang syudad sa napermahan nga kontrata upod sa SM. Ang demolition ang sugod dira agad sa likod kay ang uli niya ang manukan gid na baligyan mo kay mapiparar ng SM sing ila sa layluhan. Matag kami demand letter by next week. Gaan lang sila namon as until December 31. Okay. Kag to complete pandayon sang ila na paper sa BCA kung if they are qualified. Ay karon kung hindi na magata timeline naman, kasi 5 pa ni katuig sila mahalalin. Ng demand letter pending sa negotiations. Kaya hindi man ta subong ang aton lang subong ang negotiations. Di way pa na yung sigurado mo. Nagaayo man si punong barangay Eli Alcantara upod sa mga pumuluyo nga konsugura ng demolisyon. Unahon lang kuntani anay ang area nga wala sang apektado nga pamalay samtang ginaproseso pa ang ilang nga application para sa relocation site sa Bacolod Housing Authority. So kung dito na yung bakante na yung dalangan na yung mauna na yung simo yun itong SM nga dalangan na yung mauna. Then ang dito pa kung nga maplastar iplastar niya kita ang pumuloy at this ano. Antes pag-demolish. So mayara to nga hindi mego sa takos sang city engineers. Then po doon sa may dream na sa vendors may mga puloy ang mga gusto na tagaan na lang ni Mayor para isa na lang. Kung doon mo na napagdandugon. Load niya tagaan bisan hindi sila masakop. Dahil sakop lang sa sulod sa Windows Plaza dabla sa may Birausin sa kilid sa Nicolos. Magluwas sa 141 ka mga pamilya, maga-issue man sa notice to vacate ang City Legal Office sa may 17 ka mga tagiya sang illegal structures na lakip diri mga baligyaan sang Bulak kag Kalan-an sa kilid sang Dalan Rizal nga malapit sa Manukan. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 3, Acting Elections Officer Comelec Himamayla nagalaom nga mabayaran ang masobra 200 ka mga manunudlo nga nagserbi nga support staff sa nagligad nga barangay kag Sangguniang Kabataan elections. Suno kay Romeo Palma ang acting EO, 211 ang ilang nga na-hire bilang election support staff. Wala nila matulupangdan ang last paragraph ng Section 143 sa Comelec Resolution 10924 kung saan nakasaad nga wala nag-a-apply sa barangay kag SK elections ang pag-hire sang support staff. Hindi man siya ang nagpatuman sang hiring pero bangod sang command responsibility iya nga ginatubang inilakip na suno sa iya ang anuman nga posible penalidad o kung administrative charges. Suno kay Palma naserbihan na sa mga manunudlo ini kag nagalaom siya nga kuntani sila ang mabayaran. Masobra sa 1 ka milyon ka pesos ang ilang nga kabilugan nga honorarium. Damlag pa ang Comelec nagpagawa sang press statement nga ila pagabayaran ang masobra sa 660 nga na-hire bilang election support staff sang Kabangkalan City. Comelec officer sa Castellana si Palma sa nagligad nga elections kag gin-assign bilang acting EO sa Himamaylan sa BSKE. Personally, wala kami nagbayad sa sila. Yes. Oo. So, mo na gani ang gina-hope namon nga mapadasig na kung mag-desisyon kung man ang Comelec nga bayaran regardless kung ano man ang penalty or kaso nga i-file sa amon administratively, ang ginapangamuyo na naman mabayaran sila. Because in reality, nag-duty na sila. Sa number 2, Bacolod City Mayor Albi Benitez na may napili na nga mangin city administrator sang syudad. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga natigayon na siya nga makapili sang city administrator nga magatalos sa nag-resign nga si Attorney Pacifico Maghari III
Nobyembre 1 pa sa naghalin sa pwesto si Maghari. Pero tungod sa election banning, temporaryo anay nga ginapoint sa alkalde si Assistant City Administrator Attorney Alin Love Dignadice bilang officer in charge. Sa Nobyembre 29 natala na nga iga-anunsyo sang alkalde ang magabulos nga city administrator nga damlag gin-pirate halin sa iban nga LGU. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Dose tanan ka mga empleyado ang nagpositibo sa paghamit sa iligal nga droga sa random drug testing nga ginpatigayon sa San Carlos sang nagligad nga semana. Sunod sa kay Mayor Renato Gustilo, nagaparayon ang random drug test sa syudad sa pagpasiguro sang isa ka drug-free workplace. Sa nagligad nga semana, mga na-assign sa City Water Works Department kag People's Park ang ginpaidalom sa drug test. Napulo sa 12 mga job order workers kag duha mga regular nga mga empleyado. Ang mga job order workers sunod sa kay Gustilo ang ginpahibalo na nga sila ang iga-terminate sa trabaho. Ang resulta naman sa mga regular employees nga nagpositibo sa drug test ang iga-subject sa confirmatory test. Wala naman sa may nagpositibo sa katapos ang CDRRMO nga ginpaidalom sa drug test kahapon nga adlaw. We are reminding them nga hindi kamo kay every year ang local government allocate these funds for drug test. So kung ara na lang na sila kung magpatis lang hindi. But every year we are consistent of the drug test. Kaagyari naman ang pangpabalo namon nga pang pag-good vibes sa inyo sininga weekend. Pagkatapos ng ulan, amo sining sitwasyon sa Sininga Park. Halos natabunan sang fog ang bilog nga lugar. Overlooking ini sa Kabangkalan, Kawayan, Himamaylan kag Binalbagan. May swimming pool, kag may cottages man nga for the day kag pang overnight aton inilagawan buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Isa naman ka nangin anay Mr. Pogi sang Bacolod, ging kilala nga hero sa Korea. Naging ministro siya sa simbahan nga naging instrumental sa pagbago sa pila ka mga persons deprived of liberty antes pa man nagtrabaho sa abroad. Aton balikan ang iyang istorya sa Baganihan sa Sunday. Barb time, may kinibarb sa mga nagapangita sang kaladtuan sini nga long weekend, long weekend sini nga weekend. Monday, holiday. Holiday gihapon ng Monday, so pwede sila kalagaw pangita katuan kag buwas sa balan nila. Pwede sila katanaw sa tripping ni Ruming kung gusto nila katuan. Of course, may time para rin ha. Ay, long weekend yan eh. May oras pa sila. Kagapit itong mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatapo sa imo nga palibot. Dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Have a happy weekend.